Ay, ano? Para matuloy. Wala ko. Ilaway ko na. Dulu parehas ka ba tsura to? Ha? Sa artista. Ha? Dami parehas ka tsura sa artista. Taga-Thailand. Ha? Dami parehas ka tsura sa artista sa taga-Thailand. Na? Taga-Thailand. Ano taga-Thailand? Wala yung lugar pala. Tsura ito ang mga sa gamay sa Sala. Hello guys, good morning. Today is Sunday. Lucy Bright. All chart is open. A must. So, Bright. if you have a time, you can Uy. go to the charts and Hindi ko to pray the Almighty God. Ano gusto mo laway? Hindi. Lord, Guwapa lang ako. may agalod, ari kami siningati o nagapangayo kami Ginoo, kapatawaran sa nimo namon mga sala sa imo sa adlaw nga tanan, sa pulong, sa buwat, sa panahuna, sa paminsaron, subuman sa mga tao nakasala sa amon. Ginapasensya namon kanta namo sala ginasurrender namon. Lord, sa siningation, buligi kami Ginoo sa tanan-tanan nga mga problema sa among kabuhi nga ang mga tao dito nga ato sa Japan nga agyan sa linog kabay pa nga gisip-an sound mo pag-abot sa linog dito kag Paano kami na ganun? ang ilang nga panimalain sip-an sound man diri sa Pilipinas. Lord, buligi kami Lord sa adlaw-adlaw nga tanan namon nga pagpangabuhi nga ang grasya patubura Lord sa amon ag tagaay pagi kami sang kabakod kusog kabakod 100% nga pagtuo sa imo nga ikaw lang amon nga dalangpan kay ikaw ang alpang omega. Ikaw ang makagamhanan nga Ginoo halin sa una sa subong himo sa langit ug sa duwa sa agsantanan nga butang imo inaginhimo gani ginatugyan namon sa imo ang sa sini nga Sunday nga adlaw ang amon nga pagpangamuyo sa imo nga kabay nga imo gid pangamuyo ug pagabatuno ng amon nga napangayo sa imo sa adlaw nga tanan. Buligan tanan nga mga Pilipino nga ara sa abroad nga ara sa mga problema buligi tag solusyon ang ilang nga panimalay nga nabilin diri sa Pilipinas proteksyonan mo sa mga sunog, sa katalagman, sa aksidente, sa iban pa nga mga bad nga mga Ano tubig na butot? yung buhat Ginoo. Gabay pa Ginoo ikaw pingatag sa ang solusyon sa pungsod sa Pilipinas, President Marcos and Vice President Sara Duterte nga kung paano maimplementar ang pagnubo sang bugas nga subong affected na gid ang lahat nga mga tawo nga naga usar sang rice adlaw-adlaw nga tanan. Subong sobra na 60 pesos ang bugas per kilo. Gani ginatugyan gid namon nga tagaan mo kami sa solusyon kag ang mga presidente ang pungsod sa Pilipinas kung paano maka survive gikan sa kapuraot ug pagpagaduhon ang tanan nga mga pamluyo subong. Nga ang gasolina wa pa Japon nagasaka pero ginakuno naman Lord nga ang kuan masaka naman ang tanan nga balaklon o mga pliti gani ginutugyan na namo si mo ga pangamuyo kami sa ngitiyon. Ikaw mahatag sa amo sang bugay nga kinahanglan namo sa adlaw-adlaw nga tanan ang mga tawo ga pangita pa sing ila kinawala buligi man kag ang mga bata nga nag-eskwela palayo sa katalagman sa aksidente sa adlaw-adlaw na buligi sila sa adlaw-adlaw nga tanan. Kami kag ang Bureau of Protection buligan mo bako sa tanan Bureau of Protection International buligan mo tanan mga inyo pinyo buligan mo Ginoo kabay pag Ginoo maabot na Ginoo ma-increase ang tanan nga benepisyo sa mga government employees sa 2024 kag damo mga project ang matukod diri sa Pilipinas kag damo mga negosyante nga sa abroad mag-invest diri Ginoo kag plakadlaw makasurvive ang pungsod Pilipinas nga natugyang ginamon sa imo ang tanan-tanan namon nga pagpangabuhi diri sa babaw kalibutan ikaw kabalo sa tagsag sa naginapangayo namon sa imo isa o duwa tatlo ara ka sa luyo kung kami nagatawag kang may pagtuo sa imo nga ikaw ang balaan nga Ginoo halin sa una hasta subungan isa siningation nagapangayo kami sa duga nga kusog kabakod sa among kapagkabuhi ang tanan matayas maabot ang mga linog mga bagyo kag mga paglupok sa bulkan hindi kami malingkang hindi kami maguri kung ano dapat namin mo tungod nagasalig nang medan in advance sa imo nga ikaw nang amon sandigan ikaw ang amon nga ikaw man ang makuha sa tanan-tanan ng mga batian sa amon lawas ginatugyan namon good precision ikaw doktor namon kag ang labi na gid sa mga pag-abot sa mga disaster nga hindi kami malingkang para sa mga bagyong mga unos sa Japan tapos diri sa Pilipinas ang
Linog pag-abot sang bagong tuig, nakaligad lang ang bagong tuig, mabot man ang linog nga mabaskog dito sa Japan. Ang paano to ang mga tawo nga igo nga masyado ginaman kadako sang cases dito sa Japan tungod ang Japan. Permigid ginakadtuan sang linog ang Pilipinas laka lang pero kadako gid Japon sang disaster na gindulot sa Pilipinas sa Japan sang karon perti kadako sang damage tungod sa kakusog sang linog daw 7.8 bala ang kakusugon sang linog nga nag-igo dira sa Japan. Pagbulagid sa bagong tuig gani nagapangamuyo kami sa imo tagaay kami sa kabakod nga kun imo ginapagbuot Ginoo nga ina mga disaster pero sigapon nakasalig kami kay ikaw ginang gambalanan ng Ginoo alin sa unas ta subong ako mga vloggers nga mga watchers sa akong YouTube kabay pa magabalik pagi sa pagtandog mo sila kag tuloy pa kami Ginoo nga mga pin-vlog kami Ginoo nga makabuhay prayer kami sa mga tawo labis agad sa bilog nga kalibutan nga magapanumbalik sa imo kag maghinusos ang tanan nila nga sala kay ikaw na subong ginamat-amat mo na Lord kami tawag kag gani kapangayo kami sa bulog kusig kahasak bako doon sa pagbulig sa pagpakamuyo sa imo nga ang tanan nga katawan na ginimo sa bawo sa kalibutan magabalik ka magatuo ka magapanumbalik na sa imo ka maginulsos ang tanan nila nga sala kag ang tawo nga ara sa mga ospital kabay ikaw gid magatandog sila isa-isa para mag-ayo man sila insigida kag ang matawag ka pangita sang ila kinahanglan subara adlaw-adlaw nga tanan buligan mo sila labi na gid mga parents sa mga bata nga kapangita sang ila kinawala sa adlaw-adlawatan ikaw gid magabugay ang tanan mga pumlo ikaw gid magapakamayo Ginoo tanang bugos nga tao sa bilog nga nasyon ikaw magapamayo ang Pilipinas proteksyonan mo gikan sa mga nasyon nga mga dagko nga na magadaog-daog sa amon tungod gasalig kami bisan kamay lang kami kung may pagtuo kami sa imo hindi kami malingkang kag hindi kami mano sa ibang nasyon kung kami gasalig kay ikaw lang ang balaan ni Ginoo halin sa una hasta subong kami nagatuo kag tingwa pagid na mga-develop ang amon open vlog nga makabulig sa isig ka pareho kung medyo tayo nga magrasya nga gapanganawas pa nga ako na mo si Lord nga i-share namon sa mga tao pagid nga kakinanglan sa bulig especially sa mga ospital mga medicine nga bululigan kinanglanon gid nakatama sa mga tao dira kag sa mga tao nga ara sa squatter ka mga pigado katama ang pangabuhi sa mga uma kakinanglan sa mga buno kag manok damo pagid Ginoo sang bululigan diri sa babaw sang kalibutan kon kami makashare sang makaabel sang imo nga grasya tungod kami Ginoo nagasalig sa imo nga pila ka adlaw mangin kabulig kami sa isig namon kapareho labi na sa mga tao subong nga nagalipat na sa pagpangamuyo sa imo ginapangamuyo namon mga panumbalik ini tanang Ginoo ginapangayo ginamon si mo nakabugto nga si Ginoo Kristo amen and amen.